Naging maswerte ang adlaw sa isa sa mga maukod nga pumalasakop sa Swerte sa Palengke 2026 sa promos ang Bombo Radyo kay Star FM. Bangod na lawagan ini nga nagdaog. Ini mo si Maria Elena Caspilio sang Nanding Lopez Dumanga sa Iloilo kag nagamit sang Syngenta bilang iyang proof of purchase. Nabato ni Caspilio ang special prize nga brand new limited edition Bombo Radyo Philippines 60th anniversary AM FM radio set nga wala na lansang sa isa lang ka estasyon. Mayara pa sing LED light, rechargeable pagidini kag mapos bit-biton bangod portable. Magluwas diri may nabaton man ini nga 500 pesos pagid nga cash. Nga sunod sa iya gamito niya ibakal sang dugang proof of purchase. Dako naman ang pagpasalamat ni Caspilio sa promo sang Bombo Radio kag Star FM nga naghatag sa iya sang dugang grasya. Nagpangagdaman ini sa tanan nga taga Dumangas nga magpasakop man sa Swerte sa Palengke 2026 sa promo sang Bombo Radio kag Star FM. Bangod posible nga sila naman ang magdaog sa exciting nga mga cash prizes kag papremyo kag posible pa magdaog sang isa ka milyon ka pesos sa Grand Draw. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos. Ano ni Nay Arlene ang 500 pesos? Idugang bakal ka proof of purchase para idugang hulog naman. Okay, sige. Sa taga Nanding Lopez, nang magpangita man kamo sang mag-intra na kamo sa promo sang Swerte sa Palengke sa Bombo Radyo nga base sa pila ka adlaw kamo man ang magadaob pareha sa akon nga ari di subong. Basta Radyo! Basta Radyo Bombo. Star FM! Star FM, it's all for you. Oh. Ang tagdaog si Maria Elena Caspilio. Siyempre, wala naman nagpaulihi pa ang isa pa natin katagdaog sa Swerte sa Palengke 2026 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Matapos nga nagdali-dali manino sa pagkadto sa estasyon. Agad nga kuhaon man ang iyang premyo. Iniya mo si Teresa Sionel, 73 anyos, ang barangay Dungon si Manduriao, Iloilo City. Nakabato ni isang special prize nga brand new limited edition Bombo Radio Philippines 60th anniversary AM/FM radio set nga wala nakalansang sa isa lang ka estasyon. May LED light, rechargeable, kag mahapos bit-biton, bangod, portable. Magluwas dira may dabaton man ini nga 500 pesos nga cash nga gamiton sa nidugang bakal sa iyang proof of purchase. Dako ang pagpasalamat sa ni sa Dios bangod sa promo sang Bombo Radio kag Star FM. Nakabaton ini siyang premyo nga makahatigid sa ila pamilya sang kalingawan. Nagapangagdaman ini sa tanan nga mga tagpalasakop sa Swerte sa Palengke 2026 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Bangod 9 million pesos ang total prizes nationwide nga ipanagtag sa bilog nga duration sang promo. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos kag 500 pesos. Idugang namon sa amon nga Tianggi pang kapital. Nagpasalamat gid ako sa Bombo Radyo nga nagdaog naman ako subong na nagabutan man na naman ang akon nga ngalan. Salamat gid Lord kay blessing man ni sa amon. Ginaagdagid na ako ang mga kabumbo nga hindi gid kamo nga maguntat sa pag obra sang inyong mga entries kay kun may ara kamo nga may tanom kamo may aniyon gid kamo. Gani mga base makaswerte pa kamo sang 1 milyon sa Grand Draw. Okay, Basta Radio, Basta Radyo, Bombo. Star FM. Star FM, It's all for you. for you. Ang aton winner, congratulations gid kay Teresa Sionel.